Padayon pa ginatumod sa Calinog Police ang riding-in-tandem suspek nga nagtiro patay sa caretaker sang Duha sa barangay Libot, Calinog, Iloilo nga si Joseph Sonza. Suno sa kapulisan, positibo sila nga natigayon nga madakpan ang suspek bago nakita ang itsura sa isa sa ila apisar na ka-helmet. Samtang wala naman sang tabo na itsura sang isa. Madumduman nga patal nga pila sa ulot tiyan kag babang na angkon sang biktima. Hindi pa matumod sang kapulisan ang motibo sa krimen. Duha ka mga balay sa barangay Santo Domingo, Arevalo ang nasunog kaina sang kagahon. Sa inisyal nga investigasyon sang BFP nag-umpisang kalayo sa balay ni Maria Herce Panes ang naglapta sa balay sang kasilingan nga si Rodolfo Barona. Ginahibalo pa sang BFP ang ginalinan sang kalayo apang posible palyado nga linya sang kuryente ang kausa sang sunog. Ginkumpirma sa militar nga isa sa ginapatian NPA na patay sa engkwentro sa barangay Cambayubo, Calatrava, Negros Occidental, Miyerkules sang hapon. Suno sa 79th IV, hindi magdubo sa 7 ka rebelde ang engkwentro sa militar kag kapulisan. Magluwas sa napatay, may mga armas pa nga nirecover sa encounter site nga ginapatihan ginapanagyahan sang rebelde nga grupo.